nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sang Bacolod magapabilin sa MGCQ tubtob Marso 31. Pulis patay matapos ginlothang sa banwa sang Calatrava. Sa balita nasyonal, bakuna sang Sinovac nga gindonar sa China nagabot na sa Pilipinas kahapon. Presidente Duterte nagapati nga sa tuig 2023 pa magabalik ang normal nga sitwasyon sa Pilipinas. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Marso 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatuno. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Kag sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion with D3 Bio. Ang D3 Bio ang mayara sang virgin coconut oil. Nakahibalo naman. Alright! Happy Monday, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-aksyon, March 1, Marso 1, ged. Kag Monday na Monday, ged. And mga ka-aksyon, Fire Prevention Month subong nga bulan. Sige? So, birthday man subong adlaw na Action Eric, i-greet lang siya karon on air. Kaya wala man siya guro ga monitor sa live subong. Monitor saya. Sa Facebook Live ta. Na siya. Oo. Sige, pero kasulit-sulit lang, no? Happy birthday, Action Eric Magbanwa! Happy birthday! Reporter of the Year. Reporter of the Year. Kag congratulations man si Action Boy, our Anchorman of the Year. Mga clap doon, nakadaog lang 10K na. Sige, maayong aga kay Rodeline Alvarez Bayabado, Alex Monteza, good morning man sa imo. Kay Marie Antoinette Peliado, dra kay Dudoy, kay Arlie, kay Melcho, Aplahasan Sawi, sang La Carlota from Canada. Good morning man kay Rusky Aliosa Sabico. Good morning man Donna Navarte Macario. Good morning man kay okay, sulit-sulit si Alex Montesa. Ano ni magwasa man? Namir or Numir Mulase. Good morning man kay Val Bakutan. Good Bukatan. morning. Bukatan. Ayan, no, others Hindi man. murder ang apelyido sa tao. Murder, gid siya. Kay Mario Benaflor. Good morning. Dra sa may dry duck, China. Dry duck sila sa China. Kay Maria Luisa Melos. Good morning, Yes, man. Luing, good morning. Namiya ka man sa iyang mani? Ay, yes, si Ma'am, si Ma'am Luing ni Gale. Kinakilala ko siya sa Ma'am Luing. Wala ko siya nakilala sa Maria Luisa Melos. Kanamit, wala ko siya bantilawan mo. Oo, eh. Kanamit, sa nga mani mo, ma'am, nga pagsanlag. Namit siya, di ba? Unlike sa ibang nga mani nga pagsanlag, do ka, hindi. Namit, yan, nanam na. Sige, ma'am, thank you. Gid, ma'am, ha. Kung kabaligya ka na, mama, bakal kami dason. Bakal mo, man. Sige, Action Boy, go. Kay Francisca Maderazo, morning man, June Marie Radok, mga Energy Fans Club ko no, good morning man. Always watching live sa La Castellana, no?
Sakay Irene Gante Juanitas Petwa. Good morning. Kay Efraim Aros, dira sa may... Hindi nga na, Salis Lechon. Yes, Salis Lechon, Action Boy. Sige, kay Migo na to na Roberto Juan Bolgallo. Congratulations ko no sa akon. Sige, thank you. Di ba, Lechon man. Hindi siya kay Juan Bolgallo. Tsaka mabakal, Lechon para si mo. Dito mabakal kay Lantawa, bala dugay-dugay. Dito mabakal kay Prime. Oo, syempre, support lokal. Dennis Richard Timor Roma, press, good morning dara sa imo. Sige, thank you. Kay Evelyn Nepomuceno, Homa Lumena, may aga. Asis Mahinay, sa may Pangasinan. Alex Fuentes, of course, good morning man. Kay Jean Salgado, Gisette Maguadelos Reyes, kay Marlo Garda. Greet lang ay pamilya. Okay. Good morning sa pamilya ni Mario Garda. Garcia, gali. Garcia. O pala kapilido, Action Boy. Sino si Garda? Garcia. Sige. Balong ka ako magtulog. Kung isa daw ka talalapik. Same. Ay kagamay, no? Joanna Making from South Korea. Good morning. Si Ma'am Van Mayo, ari na siya. By the way, congrats. Sige, thank you good Ma'am Van for the greetings. Three-pit na ni si Action Boy, si Action Boy mga ka-action. Three-pit winners, doon kadalo ni daog kay nagdaog ni siya sang ligad, last year news presenter of the year, and the other year pagid icon of Radio Negros Occidental, and sini nga year, Anchorman of the Year. May si Shana May isa pa ko na kakuhan, may isa pa ko na ka-awards so na nakuha na before sina. Ano pagid? Amo na naabtan ko. Most admired media personality. Ay, muta. Nakapat ko na ni sa KBP. So forfeit mo na gali eh? Forfeit. Sige. Pwede ka nakakamang forfeit. Stand by sa aton mga balita lokal. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Magpabilin sa Modified General Community Quarantine ang siyudad sa Bacolod tubtob Marso 31. Ini ang basiman sa ginpirmahan ng Executive Order Number 11 Series of 2021 ni Bacolod City Mayor Evilio Liderdia. Magpabilin sa gyapon nga alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon ang curfew sa siyudad sa Bacolod. Wala man sa gyapon ginapanugutan ni makagawa sa puluyan ang mga kalakip sa vulnerable sectors kaangay na sang mga nag-edad 15 panubo kag 65 anyos pasaka. Pag sundon man ang pulisa sa National Interagency Task Force para sa uniform protocols. Patay sang gindangat sa ospital ang sa kamiyambro sa Philippine National Police ug PNP matapos ginlothang sa Hacienda Caridad, Barangay Patunan, Banwa sa Calatrava sadtong Pebrero 27 alas 9:30 sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Police Staff Sergeant John Daniel Gutera, 37 anyos, may pamilya, kag nagapuyo sa Sitio Troso, Barangay Buluwangan, Ciudad ng San Carlos, kag nadistino sa Toboso, PNP. Sa investigasyon sa Calatrava PNP sa pagpanguna ni Police Corporal Resty Civiliano, si Gutero ang nagalakat sa lugar sa insidente sang luthangon sang makaduha ka beses, igo sa ulo. Giningagaw pa nga madala sa San Carlos City Hospital ang biktima, apang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Jane Garcia. Ang suspect ang nagpalagyo padulong sa norte nga direksyon. Ang otoridad ang nakarecover sa isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lothang. Gidapaw si isa pang motibo sang krimen kag ang pagkilala sa suspect. Nasa po naman ng patay ang isa ka senior citizen sa Sitio Maligon, Barangay Bandila, Banwa sang Toboso sa itong Sabado sang hapon. Ang napatay kilala kay Demetrio Makiputan, 67 anyos, kag bumuluyo sa Sitio Manlabay, Barangay San Isidro, sa Banwaman sang Toboso. Sunod sa Toboso PNP, ang mismo ako na
Ang pamilya mismo sang napatay ang nag-report sa otoridad nga nasapwan ang iya sining amay nga wala na sang kabuhi. Ang biktima ginapatihan nga nahulog sa banglid samtang ining nagapauli sa ila nga puloy-an. Sa iban nga balita lokal, preparado na ang BFP Bacolod sa pag-upod sa nationwide nga pagsaulog sa Fire Prevention Month sa bulan sang Marso. Ginpahayag ni Bacolod Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi na kalinya na ang mga aktibidad nga ila patigayonon sa sining nga kaygotan. Sa subong adlaw Lunes, Marso 1, magapatigayon sa blowing of horn ang 7 ka mga fire station sa Bacolod, lakip na sa ila central office sa Dalan San Juan. Suno kay Legaspi, may patigayonon man nga motorcade upod ang 12 ka mga fire trucks kag pagpahibalo sa publiko sa mga fire prevention tips. Mayara man sing misa nga patigayonon sa talatapan sang BFP Bacolod kag may dialogo upod ang dinapit nga bisita nga si Attorney Annabel Coral Respal sang Securities and Exchange Commission. Suno kay Legaspi, humalin Enero tubtob Pebrero 2021, may pila ka mga fire call na ginrespondihan ang BFP pero wala na sang dako nga sunog nga nagluntad sa syudad sang Bacolod. Sandang nagapakatubang sang kaso nga pagupot sa illegal nga armas sa isa ka 42 anyos nga amay matapos nakuhaan sang armas lutang kagabi sa barangay Enclaro, Banwa sang Binalbagan. Ang naaresto kilala kay Jessery Pornales, residente sa barangay Enclaro sa Banwa sang Binalbagan. Sunod kay Binalbagan PNP Chief of Police Major Fernando Sumblingo na aktuhan sa mga police operative si Pornales nga nakasukbit pa ang iyas ning armas. Nakuha kay Pornales ang isa ka kalibre 38 nga revolver nga may anom pa nga wala nakalupok nga bala. Si Pornales ang nahunong karon sa custodial facility sa Binalbagan PNP para sa nakikigo nga disposisyon. Preso naman sa Bacolod City Police Station ang ginalaga drug pusher matapos nadakpan sa makapulisan sa buy-bust operation sa Barangay 12, Syudad sang Bacolod kagabi. Ang nadakpan ang ginkilala kay Leo Casiano, 44 anyos, residente sang Barangay 12, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 1 Commander Police Major Ramel Sarona, si Casiano ang nalista bilang street-level individual kag naktuhan nga nagabaligya sang ginasuspetsuhan shabu sa police pusher buyer. Na-recover sa iya ang 7 ka plastic sachets sang ginasuspetsuhan shabu nga may estimated dangerous drugs board value nga 20,000 pesos. Ginaprepara na ang kasong ipasaka bato kay Casiano nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, ginkilala naman bilang icon of Radio Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga sa ika-6 nga Tingog kag Handurawan Awards sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Negros Occidental Chapter. Si Salanga ang padangin nagaserbisyo sa kahinginan sa syudad sa sulod na sang 45 katuig. Ini siya karon ang anchorman sa Action Reports first edition kag second portion. Ini na ang 3 kasunod nga tuig nga nakuha sa Action Radio Bacolod ang Icon of Radio in Negros Occidental. Tuig 2020 sa ginkilala man bilang Icon of Radio in Negros Occidental si Action Ed de la Fuente sa Sundays at the Memories kag Action Boy Duran sa tuig 2019. Sa iyang mensahe, ginpasalamatan ni KBP Chairman ka Action Radio Bacolod Station Manager Nona Magbanwa ang makatapos ng media. Ilabi na ang nagtatrabaho sa radyo sa padang ng pagserbisyo sa piyak sang pandemya. Ginpasidunggan man ang duha kay banpang personnel kag programa sa Action Radio Bacolod sa ikanong matingog kag Handurawan Awards ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas sa ginpatigan nga Virtual World Radio Day Gala Night kahapon nga adlaw Domingo, Pebrero 28, 2021. Nagdaog bilang Anchorman of the Year si Action Boy Duran sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, Aksyon Balita Morning Edition kag kapihan sa Aksyon sa kada Domingo. Si Duran ang ginkilala man bilang Icon of Radio Negros Occidental kag News Presenter of the Year sa tuig 2019 kag tuig 2020. Samtang Reporter of the Year naman si Action Eric Magbanwa nga program host sang Aksyon Night Patrol. Si Magbanwa ang Bacolod City Police Office Beat Reporter sang Action Radio Bacolod. Nagdaog man bilang Best Entertainment Program for AM ang Sunday Musical Program sang Action Radio Bacolod nga harana. Nakuha naman ni Action Henry Espolgar ang Broadcast Engineer of the Year.
Samtang angot sa sining Baton Award ni Aksyon Fred Salangas bilang Icon of Radio in Negros Occidental, yari ang kabahin sa iya sining pahayag. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Sige, amo na ang pag-announce sa Action Doors bala during the KBP 6 Tingog kag Handurawan Awards. Ginimo ni sa virtual ni sang awarding no nga pag-celebrate naton sa World Radio Day man no. Yes. Kag sang KBP of course no. So salamat sa KBP. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Ako na aton nga mga balantayan nga balita nasyonal. Bakuna sang Sinovac nga gindonar sang China nagabot na sa Pilipinas kahapon. Samtang Presidente Duterte nagapati nga sa tuig 2023 pa magabalik ang normal nga sitwasyon sa Pilipinas. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibili. Alright, good morning Luwat. Saka ihada ko dira Carol Montoya sa National Printing Office sa Quezon City. Good morning. Kay Tintin Cordsan. Christine Yes Villalobos. Good morning man kuno sa Energy Fans Club. Louis Sanchez from Cebu City. Louis, sige, kilala ko na siguro. Bia Jonathan. Greet niya lang si Monmon Ermenia kag Laura May nga naga-monitor live sa Barangay 4 si Palay City. Kaya Family Peloriana, Action Boy. Ginapatamyo ni kumparing Bia Jonathan. Yes, Okay. Tambal ni Lueng niya dugangan ta. Wow! Man ta naman. Baligyan Pero to, na honestly, namit. Pati ang dinuguan, Action Boy. Diba? Masarap, malinamnam. Correct. Oo, namin sang tinuguan niya daw ang pangluto niya daw pareho man kay Mrs. magluto bla. Mo man magluto. Gin-share ko gani sa aton ng mga tech bala namitan sa Action Boy. Iliw ko ilap-talapta din sa agtang. Sige lang, black style na siya. Style na siya. Design na siya. May nasang nalaptay. May na siya ginalap. Aparto may bukol ka. Remia Garcia, good morning man. Sakay Mary Joy Camero, kag Jonel Halyorina, ginatamyaw niya man. Si papa niya Arnold, kag nanay niya Luna Halyorina, kag siya partner nga si Nicole Arevalo Alamilio. Good morning din sa inyo, no?
Sa kay Elmer Abanil Gumban, good morning man. Kadlaw-kadlaw. Mangkot gid, makichika gid. Kay Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, dira, good morning. Renan Dollar Cerveza, dira sa may East Homes 2. Lindon Ilikana, sa taga-barangay Kabugkono, good morning dira. Kay tita niya Neneng. Kumusta ang... sige. Gina Morden, good morning man, watching from Kuwait. Ano ni Aksyon Brian? Sino? Gina Morden. Diba si Parinti, guro? Evelyn Nipomuceno, good morning man. Ronaldie Acuña, Michelle Bugot, good morning. Kaya... Ang bala ni Ma'am Luing, best actor ka pa ko na sa una. Ikaw na gid siya. Anong KB? Kabataan barangay sa una. May cultural din kami sa una. Bongga. So, best to. Yun magali. Bongga. Gid sa May action mga boy. kami na may mga play. Theater. Mana? Theater. Bongga. Clap ginaya para do ka. Amo ginaya. Achiever ka gida. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, Si Kagawad, kamusta man? Musta Kagawad? kumusta? Kasi mamasyar kami Kagawad, feeling ko, nagka-feel ko action boy nga lapit na ko maka-getaway sa Hunubaan. Ako feeling ko man, I think daw Or makapainubaan Sipalay. man ko sini, siguro kung hindi April, mga April siguro. Eh, ma-coordinate lang ko sa kay Kagawad. Mga May lang ko. May ka lang, Ako magdungan na ito. Para makapamangkot ka bala kung ano ang Kano mga recommendations recommendations. mo. Sige. Filenora Oliveros, watching live sa Barangay Robles, La Castellana. Sige, Action Doors. Kay, congrats ko na sa imo action boy hambal ni Ma'am Filenora. Yes, thank you. Kay Ann Bella, good morning man. Have a blessed and wonderful Monday to all. Lino Palik, good morning. Sa mga upo niya si SG Gamboa, kag SG Marbasan sa Centroplex Mall. Subong man sa Palik family sa Pandanon, DSB. Sige, maayong aga. Good morning man kay Jom Tere Gonzales. Kay Anbella, gina-congratulate yung mga action boy. Lilibes Villanueva, good morning man. Kay Miss Kelly Jelly, good morning. Action boy and Dorel. Please greet iya mama. Happy birthday! Or birthday action boy ni mama niya Lolita Dialagdon. Kag also happy Monday sa family Refuela Dialagdon, Nagor, Apil, kag Toreno sing Barangay Pandanon DSB, kag kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Dra sa may US, naga-monitor si Miss Kelly Jelly. Kay Ma'am Cory Bidaha naman, happy 60th birthday man action boy, kadungan kay Action Eric birthday na. Kahapon niya gali ya. 60th birthday. Siyang bana niya. Si Loreto Vidaha. Larry Rico, good morning man. Monitor kami di sa Purok Kalubay, Barangay Sampinet, Bago City. Unahan na sa kamatis. Yes, perfect. Mga gulay ito yung gali, no? Alex? Ikaw muna sa balay gisa. Alex Montesa, good morning man kay Guillermo Clarito, kag tatay Fred Madrid. Riza Alvarez, good morning. Dra sa may Minnesota, USA. Amo ning friend ni Miss ni Ma'am Van. Si Judy Danton. Judy Danton, no? Si Ma'am Riza Alvarez, dra man sa Minnesota. Yes. Good morning, Ma'am Riza. Congratulations, Connection Boy, from Miss Kelly Jelly. And sa tanan nga mga nagdaog. Fernando Lombre, good morning man kay Lubet Lombre, Lea Lombre, Nene Midel. Yes, kay Buddy Midel. Tanan sang dakutan, dako silay. Sige, Action Boy. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nag-abot na sa Villamor Air Base sa siyudad sa Pasay ang plano nga sakay ang 600,000 ka doses sang Sinovac vaccine nga gindonar sa pungsod China. Ginpangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbaton sang una nga shipment sang COVID-19 vaccines nga himo sang Sinovac Biotech. Ginsakyar ni Duterte ang crate nga nagaunod sang bakuna kag aktual nga vaccine vial sa ginpatigan nga ceremonial turnover. Ang nagabot nga bakuna ang pagdalon sa cold chain storage facilities kay sakay sa anom ka mga 40-footer trucks. Ang duha ka mga gintumod nga cold chain storage facilities among Philippine General Hospital kag Metro Park Logistics sa Marikina City. Gin-insister sa Department of Health nga may dako ang mabulig sang bakuna sa Sinovac agud malikawan ang mga matapikan sing COVID-19 ang Pinoy. Ini ang pagpathag sang DOH kasunod sang pagpakamalaot sang pila ka mga health workers bagod sa ginalagar manubo nga efficacy rating sang Sinovac. Ang Sinovac ang bakuna nga himo sang pungsod China. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ginaprobahan sa mga eksperto ang paggamit sang Sinovac vaccine shots sa pungsod base sa siyentipiko nga pagtuon kag iban pang ebidensya. Dugang pa ni Verriere ang mag-aabot nga kung nag-abot ng Sinovac shots ang makapanubo sa risgo nga matapikan ang tao sa severe infection. Ginpatag man ni Verriere nga wala gina-discriminate ang mga medical frontliners o galing ginako niya nga may prioridad sa karon ang DOH. Ang Sinovac ang bakuna nga himo sang pungsod China. Ginpalayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga luyag sini nga magpadulong sa pungsod China para personal nga pasalamatan si Chinese President Xi Jinping sa gindonar nga Sinovac Biotech vaccines. Suno kay Duterte, kung maayo na ang kemtangan sa pungsod, mahimo ini magpadulong sa China sa katapusan sa tuig. Dugang pa ni Duterte sa tanan nga bakuna gindonar sa China sa iban nga pungsod, ang donasyon lamang sa Pilipinas ang indulong sa eroplano sa China. Nagapati si Duterte nga ang donasyon sa China, nagapatimaan sang mabakod nga relasyon sang duha ka pungsod. Sang nagabot ang bakuna, personal ang ginchekyar ni Duterte ang mga crates kag aktual nga vial sang Sinovac vaccines. Prioridad man sa patigayonon nga vaccination program batok sa COVID-19 ang mga mamumugon labi na sa mga productive sector sang ekonomiya. Ini isa katikang sa gobyerno kasunod sa ginaduso nga halogan ang mga protocols na ginapatuman bungod sa quarantine. Sunod kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, kalakip sa Economic Recovery Plan measure ang pagpatuman sa National Vaccination Program nga karon ginatutukan sa gobyerno nasyonal. Pagpatang ni Dominguez ang pagbakuna sa mga economic frontline workers sa makabulig agud gilayon nga mabuksan ang ekonomiya labi na ang turismo. Nagapati si Dominguez nga ang mabakod nga private sector ang yabi sa epektibo nga recovery strategy. Gin-question naman ni Vice Presidente Leni Robredo ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga ideklarar bilang special non-working holidays o kung special working holidays ang Christmas Eve, New Year's Eve kag All Souls Day. Suno kay Robredo, ang tikang ni Duterte ay makapanubo sa income sa mga mamugon kay makabuhin sa panahon nga ila makaupod ang ila pinalangga sa kabuhi sa tion sang holidays. Paatag ni Robredo, kung regular holiday, mas madako ang bayad kung may trabaho, samtang regular naman ang sweldo kung nagatrabaho sa special working day. Naibaluan nga ginpahayag ni Duterte nga ang pagdesignar sang holiday bilang special working days ang may tinutuyo ang makarecover ang ekonomiya sang pungsod. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga magabalik sa normal ang sitwasyon sa pungsod Pilipinas sa first o second quarter pa sa tuig 2023. Sunod kay Duterte, tinguan sa gobyerno nga padasigo ng vaccination program o galing hindi pa maghimo nga makabalik sa normal ang sitwasyon sa tuig 2022. Samtang ginpahayag naman ni Duterte nga ginalauman nga makaangkon sang herd immunity batog sa COVID-19 sa tuig 2022 sa pangginako sini nga wala siya sang kompletong ideya o kung nagakaigo ang impormasyon may angot sini. Aminado si Duterte nga mabudlay malabot ang herd immunity bungod sang archipelagic geography kag sang pungsod kag ang pagduha sang Pinoy nga magpabakuna. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Good morning, anadra kay Wayne Morales, kay Natnat, kay Abi, kay August, dira sa Sampaloc, Manila. No? Good morning dira sa inyo. Good morning man kay Mary Jane Kaya sa Firmville, sa Barangay Pahanukoy. Nora Fe Malikse sa La Carlota, sa Lagrana.
Inyong ipamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod gi Aksyon, Fred Salanga. Balikan nato na aton dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,